Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 18 minutos sa nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Naligid sa ato sa Makabombo, check na ang patrol, no? Si Bombo Cherry Santillan. Ang pagpanagtag sa bulig, no? Sa mga utod na ton nga na biktima sa Bagyo Paeng, no? Nag-tiner temporaryo anay sa Tagsak Evacuation Centers bangod sa pagtaas ang tubig sa ilang si Tagsak lugar dala sang madamol nga pagtupa sang ulan. Sa tayong patrol sa area sa Barangay Banago ang paghatag sa bulig sang Bombo Radio Bacolod sa mga napektuhan sang bagyo. Bombo Cherry, sa report please come in. Go ahead. Yes, Bombo Pons, live kita diri sa Yes, Bombo Pons. Yes, Bombo Pons. Yes, Bombo Pons, live kita diri subong sa Banago Elementary School 1 kung makita diri naton nga Go ahead. ang pagtagdagan ay diri Bombo Pons sa pagkaon kag sa mga tinapay yari kita diri subong kabulig man sa Yes, Bombo Pons. Okay, switch na lang Boroton. May ara kada isa niya ka audio, switch na lang para nga rekta kita sa iya. Go ahead. Yes, Bombo Pons na nangyayari kayo sa live kita diri sa Banago Elementary School 1. So, bago lang kinatapos mo po sa pagsasanalay sa mga pag-aros kaldo at sa tinapay na gikan sa upo na to na Red Cross kag Bombo Radio Bacolod, Bombo Pons. So, makita diri nato sa diri sa Banago Elementary School 1, may yara diri sa pito ka pamilya, Bombo Pons. So, panguna kung ginhatagan una sa mga pagkaon, Bombo Pons, ang mga kabataan. So, dito naman sa Banago Elementary School 2, Bombo Pons, may yara lang sa 150 ka pamilya ang nag-evacuate o kung may yara lang sa 533 ka individual, Bombo Pons. So, may yara si mga tigulang, mga senior, at mga kabataan, Bombo Pons. So, makita nato na pagtagtag sa mga aros kaldo kag sa mga tinapay, makita nato na ang mga yuhom kag ang kalipay sa mga kabataan, ilabi man ang mga ilagi ni kanan, Bombo Pons. So, sa Banago Elementary School 2, nakita nato dito, Bombo Pons, na wala hapon, nag-subside ang tubig. So, pag-secure natin, dili kagabi, amo maghapon ang tubig, Bombo Pons. So, sabay pa, no, magwa na ni ba ng tubig kung mag-subside na yung tubig, Bombo Pons. Kaya hindi diriguro namin, Bombo Pons, ang drainage, amo na nga dugay, mag-subside ang tubig. Ang diri sa Banago Elementary School 1 naman niya, Bombo Pons, balito para, ilang ginagin sila, Bombo Pons, natungan lang din sila sa barangay hall nila. So, bakit Andrea natin Bombo sa Andrea ang tubig, Bombo Pons.
So mga pila ang na benepisyon sa sining pagpanghatag ta sa bulig upon sa Philippine Red Cross sa Bombo Cherry? So, Bombo po, sa bundle yung mga kabataan nga nahatagan. So, around 200, more or less, okay na, masubra 200 man ka mga kabataan ang nahatagan, Bombo po, sa mga pagkaon o kung tinapay, kagaros kaldo nga, gikan sa Bombo Radio Bacolod, kag sa Red Cross, Bombo po. Okay, damo gali ni, no? May evacuate na to, mostly mga kabataan pa. Yes, Bombo Pons, mga kabataan kay siyempre dili Bombo Pons nag-evacuate naggikan sa Barangay Banago mga laban kabataan Bombo Pons ang yari diri makitaan man naton ang kalipay sa mga isura sa mga kabataan nga na daan ini sila sa pagkaon kung pamahaw subong adlaw Bombo Pons. Oh, so at least nasudlan ang mga tiyan nila, di ba? Yes, Bombo Pons na siyempre nainitan Manila mga san sa ginhatag na arroz caldo sa Philippine Red Cross, Bombo Pons. So, pasalamatan dito sa Red Cross kay yara man silang para magbulig sa mga evacuees natin dito sa Barangay Banago. Kasi sa iban man na parte nga barangay, Bombo Pons, yara man ang ilang presensya para magbulig. Okay, sige, pang-consolidate mo lang naman interviews nato na karon Bombo Che, no? Buo ta karon sa Bombo Report sa afternoon edition. Yes, Bombo Pons, live diri sa Banago Elementary School. Kini si Bombo Cherry Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, sa Radio Bombo. Sige, maraming salamat sa kay Bombo Cherry Santillan, reporting ka sa Barangay Banago, papagtag sa bulig, no? Sa Philippine Red Cross upon sa Bombo Radio Bacolod. No, bisan pa paano, mapalipay taman ang mga kauturan ta. Karon sa tagsa ka vacation centers, no, nga nagapalipas ang adlaw matapos ang pagluntad sa ila sa ring tagsa ka makabalayan. Tuga sa pagtupa sang madamol nga ulan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga Bombo Negros Occidental Syudad sa Bacolod kag bilog gawas sa Visayas. Sagaplag ng Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado petsa 29 sa bulan sang Oktubre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 57 dias na lang nabilin, Pasko na, kagaroon mga kabombol. Ito na kita sa ato sa ring mga headlines, kapin sa 17,000 ka mapumuluyo sa Negros Occidental nag-evacuate bangod sa pagbaha dala sa madamol nga ulan, nga dala na o kon nga dalaman sang Bagyo Paeng. Probinsya sa Negros Occidental, yara sa gihapon sa idam sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1, subong nga hapon bangod sa Bagyong Paeng. Pila ka mapumuluyo sa Inubaan, nag-evacuate man bangod sa baha. Pila ka mga balay sa Banwa sang Kawayan na anod sa tubig baha kahapon. 11 ka may vacation center sa Bacolod gina-utilize sa karon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Sa aton sa ring makotan at the same time sa aton sa ring mga kabombo standby sa aton sa ring pagpangalagad. No? So, balaon na itong karon, no? Pagidugang sa pagpangalagad sa Bombo Reports Afternoon Edition, no? Ang ining pinakaulihi, no? Nga mga impormasyon sa bahin sang aton siring palibot so far, no? Kung nataon naton subong, daw nagkaray-kanay na ang aton siring lakat yasang panahon, no? Daw masanaaw na ang aton siring makabaran nga palibot. Sige. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 25 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Liwat panambalikan aton nga mga headlines. Idi magdubo sa 30 ka mabalay sa syudad sang Silay. Naguba kadungan sa dalagko nga balod dala naman ni Bagyo Paeng kagabi. Mga residente sa Barangay Mambulak, Silay City nakibot man sa nakadakoon sang hampak sang balod kagabi. 15 ka mabalay sa Barangay Kaliling Kawayan naguba kadungan sang baha kahapon. Mangingisda sa Barangay Gihulngan, Kawayan na missing matapos ginhampak sang dako nga balod ang ila sakayan kagabi. Provincial Road sa Calatrava hindi malabayan bangod makapila na ka beses nga nagluntad ang landslide. Mga evacuees sa Bacolod nagakainahanglan sang tubig nga mainom. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 26 minutos sa kaligid sa takna alas 5
politiko. Liton kita sa detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Ako naman si Bombo Ponce Espino. Hindi magdubo sa 30 kamabalay sa sudad sang Silay ang totally damaged bagot sa Bagyo Paeng. Sa interview sa Bombo Radio kay Silay City Mayor Jodette Gallego, ang mabalay nga naguba ng hamtang sa Zone 3, Zone 4, Zone 5 kag dakutan dako sa Barangay Mambulaka nga aga pa maniya gid bisitahan kaina. Para naman sa karon assessment sa partially damaged houses sa nagkalain nga mga barangay. Sa to sa data, 101 ka mga pamilya ang nag-evacuate sa pila ka mga barangay sa sudad sang Silay, labi na sa barangay sa Kaangay sang Mambulaka. Ganoon naman nga nagatag sa family food pack sa Silay City Government sa residente nga Pingtano. Suro kay Gallego magapabilin anay mga residente nga totally damaged ang balay sa gym sang syudad bangod wala sila sang pulian. Pila naman ka mga mangingisda ang naguban sa sakayan gani istoryahan sa Silay City Disaster Reduction and Management Council kung ano mabulig sa ila. Wala naman sa mapumuliw nga napilasan karungan sa pagmadlos sang hangin kag pagkaguba sang ila balay. Subong hapon nag-subside na ang tubig sa Silay apang wala lang anay ginapapuli ang mga evacuees. Nag-apirar naman ang local chief executive nga magkooperar kag magbuligay agod nga makaambit ang mga nagakinanglan kasunod sang pagkaguba sa ila balaya. Sa ginalauman nga pagbubo sa madamol nga ulan subong hapon tubtob maggabi naghingi ang alkalde sa mapuloy nga nahon gid ang seguridad. Halos mga 30 na mga bahayan na damage andito sa Silay. Totally damage yun ng mga ang mga 30 na houses ito. Opo, ang partially damage ngayon na ginaano pa namin, ginagather pa ngayon ng mga namin nandito. So doon lang sila dito sa amin sa gym. Kasi ang iba nito totally damage wala silang uwian na bahay. Ang kamay sa pagpahag ni Silay City Mayor Jodette Gallego. Nakibot man ang mga residente sa Zone 3, Barangay Mambulak, Silay City sa kataason sang balod nga naghampak sa balay kagabi. Sa pag-usisa sang Bombo News Team, 4 ka mga balay ang nawasak sa Zone 3, Barangay Mambulak bangod sa mamadlos nga hangin kag madamol nga ulan. So kay Glenda Tupas, alas 10:30 kagabi, nagmadlos ang hangin kag nagdako ang dapya sang balod. So diri lapaw sa ila balay ang kadakuon sang balod kagabi gani hindi na sila makasulod sa ilabalay. Aminado si Tupas nga wala naguba ang ilabalay sang naglabay ang bagyong Odette kag mas mabaskog ang bagyo Paeng. Sa karon ang hinablo si Tupas kag duha ka iban pa nga pamilya nga nagubaan ang sang balay ang temporaryo nga nagatinir sa ila himata. May mga balay man nga naguba sa sitio Dagutan Dako, Barangay Mambulak. Kung anong kadako, unsang ulan, kagangin, amuman ang balod, lapaw pang balod, hindi ka di kasulod. Oo. Hindi ka di kasulod, ma'am. Kaya, pas ka gid sa balod ya, tumba ka. Kaya mo na sila sa bana ko, hindi ka gid magsulod, kaya ti ang pasun kung sa bato na dadaan, ma'am. Oo. Ibudlay. Si Glenda Tupas, ang residente sang Zone 3, Barangay Mambulak, Silay City. 15 ka mabalay sa Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental ang totally damaged karungan sa pagbaha kahapon sang hapon tubtob kagabi matapos ay naglapaw ang tubig sa suba kung saan ay sa kabalay ang nagbalabag sa dalan. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Josel Popioco sa Barangay Kaliling, Kawayan, 260 ka mga pamilya o 722 ka mga individual ang kabilugan nga numero sa mga evacuees nga hera sa karon sa anom ka mga evacuation center. Alas 5:30 sang kaagahon sang nag-amatamat padulong sa evacuation center mapumuli sang gulpi lang nga nagsaka sugod alas 6 sa tubtob alas 10 sang gabi. Kag nagsugod man ang pagburok sa ulan alas 2 sang hapon apang alas 5 sang hapon naman sang gulpi lang nga nagsaka ang tubig. Nag-awas ang tubig sa Kaliling River nga naglabot sa highway kung saan naguba ang 15 ka mabalay. Bangod sa mabaskog nga tubig wala nakaluwas ang balay sa mga residente kung saan nagbalabag pang isa ka balay sa dalan. Suno sa barangay official nga naglabot sa top sang mga balay ang tubig gani tuman ang kakulba sa residente. Suno kay Popioco ini ang unang kayuganan nga amo sa ni kataas ang tubig sa baha sa Kaliling. Iya man nga ginako nga wala nila ginaluuman ang gulpiada kapag sakas ang baha nga hindi na makita ang bukid nga natabunan sa maramol nga ulan. Samtang hindi lamang ang barangay Kaliling ang nakabatsag sang halit sa bagyo kundi ang may pagbahaman sa iban nga barangay. Mensahe ni Popioco sa residente sa barangay Kaliling nga magmatomato na lang evacuate kung nakita nga nagasaka na ang tubig baha. 5:30 more or less, matamat na sila na nagkanto dire sa mga kagdako ng tubig sa mga alas 6, alas 7, sa nagalas 10 ng gabi. Po nagid ang tubig, nagdako na dito na nagdako ang tubig. Na si Tanamon Subong is 15 houses gidya na totally gina was out gina.
Malabayan naman ma'am dalan, kaya ang balay ito nga nagbalabag, ginkuha na subong sa DPWH, di na kita magulat pa nga taugon kung ano, automatic, kadtukid kita sa tagsa naton ka ma-identified evacuation center. Si Punong Barangay Josel Popioco sa Barangay Kaliling, Banawasang, Kawayan. Isa ka mangingisda sa Barangay Gilhungan sa Banuasang Kawayan ang na-missing matapos ginhampak sa dako nga balod ang ila sa kayan. Sa interview sang Bombo Radyo kay Tata Miligen sa Barangay Pahanukoy, Bacolod City, pakaisa niya ang na-missing nga si Peter Niel Ferrarin, 30 anyos. Alas 4 sang hapon sang nagsakay ini sa bangka kaupod ng isa niya kakilala kag pabalik na sila kunta ni alas 7 kagabi sa baybay apang gulpi lang nagsaka ang tubig kag nagdako ang balod. Ginlampos ang balod ang ila sa kayan gani naglumpat sila nga duha apang ang kaupod sini ang nga nakakita sang kawayan kag didto naguyat hasta nga nakabalik samtang si Ferrarin ang wala na nakitaan. So sa kaupod ni Ferrarin nagubang ilang nga bangka gani padayon sa karon ang search and rescue operation sa mga miyembro sa Philippine Coast Guard. Kay na sang aga nakitaan sa Bukana Ilog ang sakayan nanday Ferrarin apang wala ang mangingisda. Sugata tang dako nga balod sa ila. Bali nakalumpat sila nga duwang isa iya kaupod nakakita kawayan nga din hambuyan niya hasta nga makabalik sa ilay at kung siya wala gid niya makita sa subong. Prano mga alas 4 pagkabalik nila mga alas 7 sa gabi amo na to nga nagkulob ang ila nga kapuli na sila tani. O nakapuli yang upo yara na sa ila sa kawayan. Port nga nagkulob ang pambot. Si Tata Miligen ang pakaisa sang mangingisda nga si Peter Niel Ferrarin sang Gilhungan, Kawayan. Hindi pa malabayan ang isa ka porsyon sa dalan sa Barangay San Benito sa Banwa sa Calatrava matapos ng usmod ang duta karungan sa pag-ulan dala sang Bagyo Paing. Sa interview sang Bombo Radio kay Ray Sumingit o Consumingit, pinuno sang Calatrava Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, apat ka beses nag-usmod ang duta sa Cagayman nga lugar halin sa Oktubre 26. Suno kay Sumingit, mataas ang ginkutkot sa kilid sang dalan bagod sa road widening kag hindi magsugod o kung magsugot ang tag-iya sang duta nga kutkuton iya duta kung sa diin magbayad ang gobyerno. Alin sa Oktubre 26 tubtob subong daw may apat na ka-landslide nga na record sa isa ka porsyon sa Barangay San Benito gani hindi pa malabayan ang dalan. Suno kay Sumingit Provincial Road ang ginaluntaran sang landslide kag ginaluman nga mapatigan na ang clearing operations sa buwas nga daw kung sa diin magtilha na ang init. Mayara man sang lain nga dalan nga malabayan sa mapumuloy padulong sa sunod sang San Carlos. Suno kay Sumingit wala sila naka-eksperensa sa mamadlos nga hangin apang puwerte kadamol ang ulan. Since 26 of this month here, last 26, nayara na dapat nakabilis sa Barangay San Benito, this area. Ang problema kasi sir, nag-move na siya kay nag-road widening mangguta. Sa road widening nga to, steep kayo ang atuang road nga pag-bulldoze nila, ay dili mo ito magsugot ang sabihan na kung ano dako ang iyang yuta kung hindi mag-compensate ang government. Okay. So, under sa ilahang decision, so pinanglaman yung ipusid na itong project, so, ang iyahag yung pag-duwang kayo. Si Ray Sumingit, ang pinuno sa Calatrava Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Aminado naman sa flash floods ang barangay o kung apektado naman sa flash floods ang barangay Lemery kag barangay Lipaton. Pag wala nag-evacuate ang mga residente bangod, manubo lang ang tubig. Siyam ka mga individual ang nagtiner sa evacuation center sa barangay Lemery samtang 19 ka mga pamilya ang nag-evacuate sa barangay San Isidro. Sunod kay Sumingit, handa sila sa paglabay sa bagyo kung sa diin. May nakastandby na ang mga family food packs nga ginapanagtag sa mga evacuees. Samtang nagpanugyan ng Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga pumuluyo nga mag-aligmat sa gihapon subong nga gabi agod preparado sa tion nga magdamol ang ulan kag magsaka ang level sang tubig. Kay na sang udto nagamat-amat na nubo ang tubig sa syudad sang Talisay gani gipahanugutan ng mga evacuees nga naghingyo nga magpauli. Sa interview sa Bombo Radio kay Talisay CDRMO Head Geoffrey Gutierrez, 44 ka pamilya o kon 194 ka individual ang nag-evacuate sa syudad sa Talisay.
Sila ang nagikan sa Barangay Zone 8, Zone 10, Zone 3 kag Zone 12A. So kay Gutierrez, gina-schedule lang ang pagpauli sa mga residente kung nagdubo na ang tubig sa ila lugar bangod naghingyo ang mga ini nga manglimpyo sa ila balay. Apang sila ang ginabisuhan nga padayon nga mag-alerto kag magmonitor bangod mahimo nga magtupa na maliwat ang madamol nga ulan. So kay Gutierrez, gindulong nila ang mga residente agud sila mismo ang makalantaw sa kataason sa tubig kag kung magsakaliwat ang tubig, liwat sila ang evacuate. Ang mga evacuees ang nagbaton man sa family food packs antes nagpauli. Santos initial assessment, wala sang na-report nga may naguba nga balay sa Talisay halin kahapon. Mag-ano kita gyapon despite nga naghulaw-hulaw ng ulan pero may ara pa time gyapon nga ulan maging alerto lang ta gyapon kag maging aware sa sang sitwasyon sa aton area kag always prepare lang gid for any untoward instances nga matabo. So ang amon lang gid is continue gid ang aton nga vigilance kag alert all the time. Si Geoffrey Gutierrez ang head ng Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. 140 ka mga pamilya akon 502 ka individual agara sa karon sa Barago Elementary School 2 nga nagaserve evacuation center sa mapektado sang Bagyo Paeng. Sa interview sa Bombo Radio kay Paulo Saho, social worker nga sa Barago Elementary School 2, ginbuksan ang bulutuan las 2 sang hapon kahapon sa nagsugod lamang sa 4 ka pamilya ang padulog dito apang sa kada oras. May nagaduga nga ma-evacuees. Madamo sa ma-evacuees ang nagapili nga magkanto sa evacuation center bangod wala unta ang ulan kag natabuan nga high tide. Sa karon wala pa sang may naghalin dito sa evacuation center. Gani ginhingyo sa karon sa nga matagan sila sang safe drinking water agod nga malikawan ang kaso sang cholera. Ginalantaw man nila nga hindi magutok evacuation center bagod ginapat pahat ang ma-evacuee sa kada classroom. Nagalaw naman ang maini nga matagan sila sa malimpyo nga tubig ilimnon kag mabayo o kon dry goods bangod basa ang magagamit sa ma-evacuees tuga sang ulan. Open kami kagapon, mga 2 PM, mga tapon, no? Nag-amat-amat na nag-start kami sa 4 families lang. Per hour, nagasaka ang numbers. Up to nga nakalambot kita sa 140 ka pamilya. Di ayoko man sa barangay net na-provide kita ni safe drinking water. Dala kay may cholera outbreak, no? Kasi kung sa evac center, hindi mo makaksan ang sanitation. Kapatian si Paulo Saho, ang social worker nga sa Barago Elementary School 2. Kag sa katapusan nga balita, potable drinking water o kon matinlo nga tubig ang isa sa mga kinahanglanon sa mga evacuees sa Bacolod nga nagatiner sa karon sa mga eskwelahan bilang evacuation center bangod sa paglabay sang Bagyo Paeng. So kay Lordilyn Joy Pereira, social worker nga assigned sa Barangay Punta Taytay as of 11 sang aga kon 72 na kapamilya ang nag-evacuate sa duha ka mga evacuation centers sa Barangay Punta Taytay kag madamo pa ang naga-inabot bangod nagasaka ang baha. Ang mga evacuees ang nagikan sa 6 ka mga purok nga gidalakipan sa Purok Masipag, Orchids, Masinulundon, Katilingban, Bayanihan, Kapawa, Maabi-abihon kag Purok Paraiso. Kagabi naghatag sang hot meals ang Philippine Red Cross kag nagluto man sang panyapon ang barangay. Naghatag naman ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kag Department of Social Welfare and Development Office ng Family Food Packs sa 40 ka mga pamilya nga una na nga nag-evacuate kahapon. May yara sang duha ka infant nga gina-breastfeed apang wala man sang may na-report nga nagmasakit. So kay Pereira nagsugod ang evacuation alas 6 kahapon sang Kasisidmon kung sa diin 30 ka pamilya ang una nga nag-evacuate kag nagamat-amat na nga nagdamo bangod padayon na pagsaka sang level sang tubig. Sa karon na pulo, tubtob 14 ka mga rooms ang gina-occupy sa Father Torres Elementary School kag mayara man sa nagatinera sa gym kag sang barangay. Sa ilang nga pag-usisa sa mga evacuees, duha ka pamilya ang nagtuad nga totally damaged gid ang ilabalay, gani basa ang ilang nga mga bayo. So kay Pereira kinahanglan man sa mga bata ang gatas, diaper kag tubig bangod kinahanglan gid ang matinlo nga tubig agod nga makalikaw sa cholera. Sa Budlay, sang water, subong, tungod sang baha. Hindi kami kasali, kay labi na gid ang cholera, bla subong nga outbreak. Okay, so isa sa mga ginapakita ninyo na diri is tubig. Tubig, yes ma'am. Nang may kisa may kakadto lang dihatag sa amon, mayari kami 2 galon, but I think this is not enough yet. So mag-ano kami, hangyo man sa barangay, gabulig na ng barangay provide. So hopefully ma-providean pa kami more, kay damo na gidaton tao, subong gado.
Si Lordilyn Joy Pereira ang social worker nga assigned sa barangay Punta, Taytay. Oras sa Bombo Radio, 40 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, petsa 29 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tag sa ato sa ring Christmas countdown, 57 dias na lang nabilin. Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Taga Karoman, si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Standby na sa Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sa ato sa ring Bombo News Analysis, agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro baha. Halos tanan nga laragway nga sa social media imo makita amo ang malubog nga tubig sa palibot tugas ang baha. Makita man ang mga nagakaguba nga puluyan sang mabasko nga daludo sang tubig, ini ang ginagyan. Hindi lang isa o kun makaduha, kundi madamo nga beses nga ini ang imo makita. Amo ini ang ginatuga sa paglain sang panahon. Kasami ko ng aton pungsod mabinagyuhon. Gani gobyerno gilayon nga nagapangandam. Timprano pa ila na nga ginapanawagan. Mga rescue team gindeploy sa mga lugar nga kasami ginabahaan. Agod nga kabuhi isang katawhan ang mapangapinan. Kung nag-abot sa aton ang kaangay sini nga trahedya, inibangod nga ang aton kabukiran kalbo na. Pinangubos kapulod ang mga kakahuyan nga mo kuntani ang makapugong sang daludo sang tubig ulan. Wala man abi ni isang gobyerno na pangapinan, batok sa sakon nga mga katawhan. Ano abi kay posible ang yara sa gobyerno may partida man sa manggad nga ang kabaylo pagkaguba sang kagulangan. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng ginpadala ni Arnolfo Solano sang Murcia, Negros Occidental. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may